ang Ginoo yara sa inyo, kagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang Santos kay Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, kaangay kamusang asin para sa mga tao. Pero kung ang asin hindi na maarat, wala na sing paagi nga mapaarat pa ini. Wala na inising pulos, kundi itampok sa dalan, kagtapakon sa mga tao. Kaangay kamusang kapawa para sa kalibutan, ang syudad nga napatindog sa ibabaw sang bakulod, hindi matago. Wala sing tao nga nagasindi sing suga, nga takluban man lang niya ini sang sulukban, kundi ginabutang niya ini sa tulungtungan, agun maiwagan ang tanan nga yara sa balay. Subong man, dapat ninyo pasigahon ang inyong mga kapawa sa mga tao, agun makita nila ang inyong maayong mga binuhatan, kamagadayaw sila sa inyo amay nga yara sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Paliyog maglingkod ang tanan. Ang aton Ebanghelyo ginkuha sa chapter 5 sa Ebanghelyo ni San Mateo verses 13 to 16. Taginibahin sang Sermon on the Mount. May ila ini nga paralel sa kay Luke kag kay Mark ang parte sa asin. Siling diri ni Jesus sa iya mga gintutunan, kaangay kamusang asin para sa mga tao. Ang asin may duha ka katuyuan suno sa sining interpretasyon kay kalabanan sang aton asin, kitchen salt. So nagahatag sabor. Pero nabutang diri, you are the salt of the earth. Butabalo ng asin sa earth, hindi sa kusina. Kaya may mga interpretasyon nga kusina dayon nga mahatag sabor, which is also correct sa second level interpretation. Pero kung tanawon mo ini, you are the salt of the earth. Butang balon ng asin ginabutang sa soil, sa earth. Kaya may katuyo, may duha katuyuan ang asin, suno sa ila practice ang una o gamit. Siyempre, halin ang asin sa Red Sea. Ginakuha nilang asin. Kag ginahimo nila nga abono o fertilizer. So, ginamixkla nila sa duta, sa saksto nga ratio, sang pagmixkla. And then, amuin na ang ilang iabono sa inatanom. Kaya ang asin, may elemento sang abono, potash na tawag nila. So you are the salt of the earth. Abono ka mo. Asin ka mo. Abono ka mo. Agun magtubo ang maayo. Kaduha nga tuyo sang use ang asin is disinfectant. So nagakuha sila sang asin. Medyo isog ina nga klase sang mixkla. Ginamixkla nila sa soil. Kagamo ina ang ginabutang nila sa higko. Hambalon ko na lang gid higko sang tawo o higko sang baka agud nga hindi mag-exude sang smell kag hindi maglaptang disease. So disinfectant siya. So gani sang una wala po tayo sa aton na mga palambanan naton nagagamit kita sa mga flush ng mga toilet, wala pa tuya. So siguro dito sang una dasig mag-spread ang disease kun maghigko sila. So gani agud nga ma-arrest ang pagtubo sang disease, ginabutangan nila asin. Disinfectant. So luwas nga nagadula ang hindi maayo nga smell, nagakapatay ang evil, so to say, dira. So gani ang asin, disinfectant, gapatay ang malain, pero nagagrow ang maayo. Kamo, asin sang kalibutan, mga Kristiyanos, ibutang ka mo sa kalibutan, hindi ka mo pagbutang sa garapon, kagibutang sa kabinet. Anong pulos ang asin ko mga musina? Ang asin ginagamit, ginabutang sa soil. A good nga, duhang purpose. Promote the growth of what is good and inhibit
the growth of evil and corruption sa kalibutan. Ano na lang kung ang asin, hambal ni Jesus, pero kung ang asin hindi na maarat, wala na ini paagi mapaarat pa ini, wala inising pulos, kundi itampok sa dalan, kagtapakon sa mga tao. Duha ka rason nga madula ang pagkaarat sang asin o pagka-effective sang asin. Una, sobrahan mo expose sa gwa, nga kung mag-ulan, matunaw ang asin, kag mabilin ang ginmiksla. So madula nang iya pagkaalat, madula nang iya power. Do naghambal si Jesus, hindi ka mo mag-expose sa kalibutan sing todo-todo. Kinahanglan, saktong inyo exposure sa kalibutan. Kay oras gani nga mamiksklahan ka mo todo sang kalibutan, kag maulanan ka mo, madula ang inyo power. Mangin materialistic ka mo. Hindi na ka mo asin. Bahin na ka mo sang kalibutan. Wala na ka mo maka, hindi na ka mo ka-disinfect. Kay ka muna nang kurap. Hindi na maka mo ma-promote maayo. Kaging kaon na ka mo sang evil. Kagang asin, madula ang iya pagkaalat kung todo nga mix class ang duta na sobrahan mo mix class nga supposed to be ang ratio 1 to 2. Isa ka parte ang duta, duha ka parte asin. O gin mix lahan mo sobra. Ano na lang sa so, ano na lang tong iya power. So ambon ni Jesus, ambal niya, pero kung ang asin hindi na maarat tungod na dula na kay ginulanan, kay ginexpose mo o ginmixklahan mo sang tanto nga mga elemento dira, wala na ini sang pamaaging mapaalat pa ini o anon mo ayagon mo, wala na. Hindi mo naman ma-distinguish to kung asin to kag ano duta to kabudlay, wala na ini sing pulos kundi itampok na lang sa dalan kag tapakon sa mga tao. Gani mangin asin kamo sang kalibutan, fertilizer, disinfectant. Pero andam ka mo, kay samtang gina-expose ka mo sa kalibutan, kay ginkuha ka mo sa kabinet, sa sako, kag imiksla, andam ka mo, nga matamaan ka mo sang ulan, nga madula inyo sabor, kag meaning, kag mamikslahan ka mo tanto sang kalibutan, komersyalismo, materialismo, nga hindi na ka mo makahulugan. Wala na ka mo sang power, because you are already 100% part of the world. Kamo kapawa, siling ni Jesus. Siling niya diri, ang syudad na patindog sa ibabaw sang bakulod, hindi matago. Kapawa nagakahulugan, of course, kasanag. Again, may duha naman ka-purpose ang kapawa o ang kasanag. Una, gina-expose niya ang malain. Kay kung may suga, makita mo ang mga bitik, kag mga langaw, kag mga higko. Pero kung dulum, paano makita ang danger? That's why kapawa kamo, kay mag-expose kamo sang evil. Agud makapangaman ang tao kag maprotektahan sila. Suga kamo, kay magagiya kamo saluyag maghimo sang maayo. Kung gusto mo magluto, kung gusto mo pamalantsa, kung gusto mo maghimo sa imo bagay, sa mga obligasyon, brown out, ano na lang himuon mo, mapungko ka na lang kang manguyab, nangalang ka na magbasa, kay di naman hindi ka nakahimo maayo. That's why kinanglan may suga. Agod ang gusto maghimo maayo, magiyahan. Pero ang gusto maghimo kalainan, ma-expose. Suga ka mo sang kalibutan. May negative na aspect, may positive. The same sang asin, may negative, disinfectant, may positive, fertilizer. Suga, may negative, ga-expose sang malain, nag-guide sang maayo. Suga ka mo sang kalibutan. Pero ginsugpunan niya, hindi ka mo mag-focus sa suga mismo. Focus ka mo sa radiance ng suga. It's not about the lamp. It's about the radiance of the lamp. Kay kung kaisa,
may tendency kita nga mag-focus sa suga, patahumon nato ng suga, dekorahan nato ng suga, himuon nato nga gold ang suga. Pero why nag-focus sa influence ang suga, sa efekto sang suga? Siling ni Jesus, hindi ninyo pag-i-focus ang suga mismo, kundi ang iyak quality sa pag-radiate sang kasanang. Do isa ka Katoliko nga nag-focus siya sa iya self, nga iya lang. Pero wala siya sang radiance and influence sa palibot. Nagdako iya balay, pero wala man siya gabulig. Nag-alam siya, pero wala man siya ga-preach. Nagsiga siya, pero wala siya efekto sa gwa. Ang Katoliko, nag-develop sa iya kaugalingon kag spirituality, pero kinahanglan hindi para lang sa iya, kundi para sa iya mga anak, sa iya palibot, sa iya co-off, sa office. Nag-radiate siya sang kasanag. Kay kung kaisa ga-focus sa lamp, kag hindi sa radiance. Ibutang ang suga sa tulungtungan, sabing ni Jesus, kag ang efekto ya, agud makita nila ang maayo nga inyo na maayo nga binuhatan ninyo, pero ang efekto hindi sa imo, kundi siling niya, agud magdayaw sila sa Dios nga amay sa langit. So kinsanagan mo sila, kintudluan mo sila, pero hindi ini parang dayawon ka, kundi dayawon nila ang Dios sa langit. Bala ninyo amuning akon pangamuyo sa paghidait nga tribo nga magdaog, hindi tungod ipabugal, kundi hamba ka Lord, padag-aman. Of course nami gid man sila, no, padag-aman, agud magdayaw sila sa imo. Hindi nga padag-on tungod dayawon sila sang tao lang, kundi sila mismo nagdaog, magadayaw sa imo, kiginbuligan mo sila. This is our spirituality, salt of the earth, light of the world. Pero hindi mag-focus sa salt itself, kundi sa influensya sang salt, kag hindi sa light nga patahumon, kundi sa radiance sang light, agud kun makita sang tawo nga ngaton pagkakatoliko, pagkakristiyano, bisan may kakulangan kita, masiling sila, ginabendisyonan sila sang Dios nila, no, kanami sa ila, ginapamatian sila sang ila Dios, ginahimo sila sang Dios nga madinalagon, ginabendisyonan sila, ginastrengthen sila sang Dios, dayawon ang ila Dios. Bangun sang imo efekto, magadayaw ang Dios ang tawo sa imo Dios. So hindi mo pagpakita kita, ipakita mo para sa Dios. Do not boast sa imo self, boast in the Lord and for the Lord. Amen. O Ginoo, kabay pa nga mapuslan kami sa imo ginharian, mapuslan kami nga asin kag kapawa. Kun indi gid man himoa kami nga mapuslanon, ikaw nagakabuhi ka, nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.